Adi ka man pala sa ginatawag nga online shopping? Ukon, madamo ka man pala sa ginpang order online nga scam ukon budol? Kung oo ang imo sabat, hindi magkapalakot. Hindi ka nag-iisa. Sasamahan kita. Viral sa karon mga kabandera ang isa ka Iloy nga nagwalwal sa iya na baton niya ginpang order sa isa ka online platform. Bangod kay tuod-tuod nga kabinet ang iya nakuha, isa ka hampanganan ang iya nakuha mga design. Apang terrible man ang iya kaugot, madamo pagin nga ginpang order si Mami. Apang hampangan sa gihapon ang iya nga kuha ay baldog. Nakibot naman lang si Mother nga may nag-deliver sa gamay nga karton sa iya nga balay. Kag wala siya kabalo kung ano ang iya gin-order. Gani isang iya binuksan, daw sunugon iyang ila balay kag magpakalbo na lang. Bangod sa hampanganan nga iya na baton. Gani mga kabandera, kung ikaw mag-order sa mga online shopping, dapat siguraduhon nga buo, may puso, kag wow, may puso, kag masaligan ang itsura sang seller antes i-check out. Siguraduhon anay ang iya kadakuon kag basa-basa gid sang description sang aton nga produkto nga pagabaklon para iwas baldog. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang himo sa vitamin D3 kagin extract nga virgin coconut oil nga sarang makatap na sang virus kag bacterial infections. Gagamuyad to ang balitang extra special. Ini si kabanderang Barney, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ay,